Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes. Pizza 19 na bulan sang Hulyo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal sinapol angot sa pagpatukod sang solar power plant sa Calatrava ginpatigayon sa Kapitolyo. Comelec Bacolod na nawagan sa mga barangay opisyal mag-issue lamang sang barangay ID o certification sa ila mga pumuluyo. Lalaki nga wanted sa kasong murder dakop sa banwa sang Moises Padilla. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Din panumdom sang Vice Presidente kag DepEd Secretary Sara Duterte nga hindi required ang pagsuksok sang school uniform sa pagbukas ang klase sa tanan nga pampubliko nga eskwelahan. Suno kay Duterte, tuyo sini. Agod malikawan mahatagan sang dugang nga problema ang kada pamilya nga may ginapaeskwelang kabataan subong nga madamo ang nadulaan sang trabaho bangod sang COVID-19 pandemic kag ang mahal nga presyo sang nagapanguna nga balaklon. Sa naibalan, ang pagbukas sang klase 2022-2023 pati gayunon sa Agosto 22 sini nga tuig. Dumayo man. Kung i-require mo pa, ang ginikanan nga baklan uniforme ang kabataan, duga nga galastuhan sos kabudlay sang pangabuhi subong. Timing gid ang pagbukas sang klase Agosto, dire sa amon tigkiriwi. So ang siningon, pamigado ina nga bulan. So kung i-required pa ginaton ang aton sini kabataan nga magsoksok sang uniforme, dugang ina nga palasanon sa ginikanan. Tagaan taman tsansa ang ginikanan, kundi bukas sa klase, wala anay uniforme. Samtang galakat ang mga inadlaw, tiamat-amat masuptan ina sa ginikanan, tubtob nga pag-abot sang bulan nga i-require na ang pagsuksok sang uniforme, nakapreparar na ang ginikanan. Nakapatahi na siya, 2 kabayo, tapos isa ka uniforme nga dilargo o 3 dira, amat-amat lang nga pagbakal. Tubtob nga kung i-require na ang uniforme, nakaplastar na. Ambot silingon, gin sulusoptan na sang ginikanan. Ay kabudlay subong sang sitwasyon. Kung lantaon mo subong, libuton mo, ang pila naton ka mga utod nga naga-establish mga squatters area, sos, porte. Grabe nga pamigado. Ang gindulot sa pandemic, wala pa maulian. May lang gani subong kay ang aton nga mga driver naka-ihom-yuhom gawa. Kay padayon 3 ka semana nga pag-us-os ang presyo sang gatong. Nakagulo ginhawa sila. Ting aton mga driver, may mga estudyante man ini. Ti sulusuptan man nila ina nga makabakal uniforme, tub-tub. Putang ko abi, Agosto wala pa. Nga 3 ka bulan, anay. Nga daw wala anay uniforme. Pagkatapos, kung makasupot na nga makabakal na ginikanan, kag saktugin nga mag-require ang bulutuan nga mag-uniforme, at least preparado na ang mga ginikanan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Ang balitang ito Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod.
nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upo. Sona, kamusta ang palibot sang siyudad sang Bacolod? Aba, pizza 19 na, kamusta ang mga merkado? Kamusta ang biyahe subong? Gayuhom ang mga driver subong? Daw mayo, ikatatlo kasimana asod-asod nga rollback sa presyo sang gatong. Pasiplatanta ang palibot sang siyudad sang Bacolod. Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Action Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, happy Tuesday. Especially Action Fred sa aton sining nga mga motorista. Kahit may another step sang rollback sang produkto petrolyo. Nami gini Action Fred nga balita sa aton si bisan nang sa diesel. Halos 2 pesos kag sa gasolina 5 ka pesos. Di okay na kay kaduha ni subong nga semana sang pagnubo sang presyo sang gatong. Amo na nagaling base nagabalang iban na kulbaan. Kay base bala tason nga semana ang pag ikaduha ni nga semana nga pagpanawag sa presyo sang gasolina may balos blaw nga gulpe lang masaka naman ang presyo sang gatong pero ti balos-balos la na production Fred. Kung pila ang ginubo, sabay pa hindi pagtupungan o kung hindi masubrahan ang pagsaka Action Fred. Kaya ti upod sang pagmahal sang gasolina, sang diesel, nga mahal man ang presyo sa mga balaklon, bisan mambal ka pa nga subong ti mautan lang ko kay ang kilo sang baboy kag sa manok 290, 300 or 250, 260 mautan na lang ko kay ti mas barato pero ti subong nga mahal man Action Fred ang mga nagabaligya di gani sa Libertad Extension. Halin pa ni sila sa Don Salvador nagapwesto sila kada hapon hasta mag-alas 6 ang aga galungo man Action Fred kay ti gamahal ang ila baligya ang kisa ang mga
customer wala na nagabakal or magbakal gid man tag isa tag duwa lang abi kay hindi Manila syempre mabaligya sa nubo nga price kaysa sa ginabakal Manila eh. Kaya duga panghatag na sila karon wala na sila nagnegosyo. Kay bisan nga ni Action Fred ang talong reject na yun ha. Talong nga reject. May 5 pang kilo. Ay, Te, may nalang na reject, pero wala ulod. may mga Action Fred, may mga na ginpang utod bala kay may ulod, ang iban na dunot ang piyak nga side. Pero given Action Fred reject 25 pesos gyapon ang kilo. Kay ang kilo sang talong sumura sa 50 tito nga ged. Galing kay wala mahimo, especially mga ka-action naton nga nagatipid-tipid man. Ati amo man ang ginapambakal nila, ginapang pilian lang mayo. Ti ang talong sa kakilo, butang Action Fred mga pulo, 12 kabilog. Ang isa ka kilo, depende man sa kabugaton kadakoon niya. Pero ti ang iban gabawi-bawi na. Ang repolyo Action Fred ara man sa subong sa 50 ang kilo. Pero ti bakal ka inumol kadagko 2-3 kabilog. Yang dako daan galapaw may isa ka kilo. Ti paglapaw isa ka kilo, lambot na sa 75 pesos. Pagbukas-bukis sa sulod, hindi pa mapuslan. Ay. Ti amo na subong magtanaw Action Fred, magbakal ka sa karinderya sang bisan bihon lang. So maisip mo lang kung pila ka bilog ang repolyo. kay kamahal na gid subong Action Fred ang bako gani. Mahingagaw na kuguro pamana kay base. Ay, makapamana ko sa ulihe. Ang kilo sang bugas Action Fred to isa ka gatos na. may ara na. Wala pa gani. Mayo ta na Action Fred kung mabusog ka bala sa pagpalangga o kung mabusog ka sa palanggaanay nyo kay pwede lang. Action Eden, Kay Action Fred. ang pagigugma, galumpat sa bintana na kuno ula unod dyan mo. Ate, klain eh. Ang pamangkot Action Fred. Swerte ka na lang kung may bintana kay. Ay, Yang iban ang iban subong daan Action Fred, palaman na, palangasawa nga, alang-alang pa, galumon sa mga ginikanan. Ti mayo lang na kung may kagalingon ka mga bintana. Ti kung lainan ka na, pwede ka na kalumpat eh. Galing kay ti kuwara kasi mo ginikanan, mahuya ka man nga, mag-inaway ka mo da nga duwa, maugtas pang inyo ginikanan. Ngayon, dili mo kung nagsigi kay inaway man, di ba Action Fred? kung may pamilya ka na, laigay ko sa imo, kay dalaga ka pa. Ang bana mo, ang manginbana mo bala, ang balon mo gid, nga antes ka mo magpakasal, kinanglan mapain ka mo anay, may balay na ka mo nga daan. Correct. Amo gin Action Fred ang goal tada. Pero ang mas goal ko pag hindi subong Action Fred, ang makadamgo ko sang sang numero. Anom na Action Fred, no? Sa luto? Oo. Sa luto, kung magtaya ka sa luto, may tsansa ka nga magdaog. Galing, ang tsansa mo nga magdaog kung dibuinas ka, sa gataya nga milyon man. Ate, amo gin Action Fred, ang kabuhi, galing kay tiyambal ka isang kisa, kaladlukan Action Fred, kung dasig ko no ginahatag sa imo, dasig man kwaon, delikado na, kaya diretaya sa paghimakas Action Fred, Kaya para nami, bala mo na hambalila, nami ang success kung ginpangabudlayan, gid. Correct. That's why nga, baka-baka kita, Action Fred. Bugta ka hapos, mabugta o alas 3:30 sa kagaon, duty, alas 4, no? Amo. Bahala, hindi na rin magtaas, Action Fred. Basta makakuat tayo, makakaon 3 ka beses, isa ka adlaw, kuha na lang amo na yung hulaton, Action Fred, kudos gida sa mga nanay, kay grabe, ginilang budgetanay, Action Fred, halin sa pamahaw, panyaga, panyapon, ilabi na gid. Hindi mabalik ang face-to-face classes sa erangan man, Action Fred, di pagtagaan balon ng bata. Ara, ginayang balon. Maayon na lang ganit kagin paiway ang pagsuksok naman sang uniform, Action Fred. Okay, so far, amo na ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Macolod. Dugay-dugay, tiisit ingon, Action Fred, ang kuwan dito naman sa bayan sang Robinsons, kasi ara naman to ginapatigayon ang voters registration. Galing kay amo na napanumdom ni Attorney Katina kanya, Bao please. Ama isa nga nagalinya is Action Fred ko no.
pagka ulo adlaw may kaabot ang duha ka jeep. Ang isa nga naglinya bus lansang 10 or 20 ka bilog. Nga Hakot linya system. So consideration lang gid sa atan sini nga mga kaksyon. So halong-halong man kita sa bilog nga adlaw. Gulpi lang ka ulan, gulpi lang ka init, dalagit sa proteksyon sa lawas. Observation report sa Patrol, Action Ida Naboso, una sa Balita Mas Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:26 na. Ba daw manog pamanana si Action Eden. Guwapa na mo ni si Action Eden, mamana siya. Aber, kung gusto ka mo magpangasawa kay Action Eden, patindugi anay balay. Kay kabudlay maglumon. Amo na nga kinanglan kung may pamilya ka, plano kagid nga magpatindog sa inyo kaugalingon nga balay. Kay kabudlay maglumon. O, kamusta na? Ano dang pamahaw nyo subong? Ang mga balaklon sa merkado kuno ga ibwal man presyo ya. Ako niya nakita ko nagligad ang sapsap perti kadamo. Baka lang ko sapsap karon. Sapsap nga dulo lagko bla ng labas-labas gid, bakla mo na kamatis nga luto, paitan, kung may lupo, bakla mo lupo, isampaw sa sapsap nga ginkamatisan, pagkatapos may uga balingon ka lagon mo, okay na. May saging ka, kampiyon potassium, amo nala, kahit medyo mahal man subong ang balaklon, ang sapsap ya, makakinot ka, namit pa ya sabor ya, ang sabaw ya, baw puwerte sa pagkananam. Puwerteho. Tapos, ang gaserve si mo, ga-short slipot, gagwapusod, okay na. Ang sabor sang sapsap daw litson. Mahaw, mahaw, mahaw! Bugtaw ron! Action Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Mauna sa linya, si Milili Oligo. Tamyaw ya si Boss Yalito Baba, belated happy birthday kuno kahapon, Hulyo 18. Sige Kay Manjo Arnijo, gamonitor sa Jesus Heights, Estepania. Tamyaw ya si Diana Villanueva. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning man. Gamonitor sa Binalbagan. Kay Paul Magno, good morning. Sa Banwas ang Kawayan. Kamusta ang Kawayan? Kay Romeng Estrabon Hidalanga. Morning! Dira sa Barangay Talaban, Himamaylan. Kay Imbong Jocampo, morning. Gamonitor kami upod gikap Bito sang Maaw. Kay Aida Alunan, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakagahon. Si Judge Nap Gamanti, gabugtaw na ni. Si Biti Lao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos kag Bob Rancia. Magapon upod kami ni Bob Rancia pangapi sa Lupos East. Okay, morning Bob. Kay Toto Raul Alibuga, galadlag nga napamahaw mo nas dalom. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo. Dira kay Ana Diaz ang Purok Balulan Bago, kamusta? Kay Philip Bilyisa sang Morsya. Kay Parikinit Pabonda, good morning. Kay Marvin C, kay Johnny Hidalgo sa Manapla. Kay pare Erning Hurilia, gabugtaw nini siya. Kay pare Istoy Querido, kamusta ga? Walking ka na? Kay Richard kag Toto Bino sa Barangay 4, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na, tagsagid kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, oy. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga 80 anyos ko no. Nang hakos. Porte no. Ho. Basi kon daw pananaw ya sa ginako si Apoya. Akalain, galing nagreklamo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:31 na kay Ibon Bosher sang Germany. Good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Sang panahon, low pressure area. Nasiplatan 65 kilometro nakatungdan namin nakatundan sang Masbate City, Masbate. Habagat ang nag-aapekto sa western section sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang magalumon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang low pressure area kag habagat. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagat na nakatundan pakadto na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon may kasarangan tubtob may pagmulumadlos nga pagbalon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na. Nagahilapit na ang nauna nga suna ni Presidente Bongbong Marcos. Amoy na ko nga may lockdown na ang batasang pambansa umpisa karon nga adlaw. Ideklarar man ang no-fly zone sa suna. Kuno mga 1,300 mas ang mga bisita sa suna ni Presidente Bongbong Marcos. Ano ayhan ang pila ka mga ginaplano sa gobyerno? Wala pa man proyekto, plano pa lang ina. Ang gilalantaw kung ano ang posibilidad nga iplastar sang bag-o nga presidente. Kay subong ti siya gakapot sang tiglikom sang Department of Agriculture, kay nagapati siya basi mapaulo alibantarta ang mga produksyon sa lamisa. Lantaon tapagid kon ano ang mga pananawa niya sa pila kadalagko nga mga proyekto katulad sining siling sampung Sud China nga pwede makabalik negosasyon sa dalagko nga mga proyekto nga nagligan nga nadlaw daw ma-withdraw na ang pungsod China. Tisubong niya, pwede mahulo hambalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na dira kay ni Misha Roques. Muning ko na abaw kay Aksyon Eden gamonitor siya kuno sa barangay Tangob. Good morning kay Ma'am Vanessa Star kag Doc Matt Mayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar kag Alex Montisa, siling ni Milili Oligo. Basto to balulot ara siya. Si Milko Bilio, good morning. Grupo ko dia. Si Brad Mating ni Pales kag si Andy Duni. Hinugaling sang Espanya, Isabela. Ba digamo ko no. Good morning da. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. Dira kay Warlito Nisha, good morning sa barangay Talok kag barangay Magbalyo. Mailan na nga pagpulo pamati.
Dira sa kay classmate ko Efren Pompirada, si classmate ko Nitz Alarcon Kisaga, pangagda kape man diri. Good morning din sa inyo. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning. Sa Belmonte family sa Purok Riverside Sumag, Dilag family sa Barangay Sumag, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga Si Dominador. Ano na siya Yan man. kayo ba ko tali ka, no? Retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko na siya i-text, liwat. Karo mo sa i-text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. So, kailangan. may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good good. daughter. Sige, Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dorel, Duran na to kayo. Amo na to guro naging paisla na guro kay. Si Lingo Action Boy. Uh-huh. Okay, so sa atong balita special, ari action ba ito istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman Action Boy. Sadya ini kay. Nasadya daw. Dahil mo sana istoryanta. Sa sun. Sadya gidya. Ay kalay. So, dali lang ito lang. May mo interesante mo na igilingan mo lagi. Ano siya dapat? Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, magsunggod ganing adlaw kay hindi magbutwa ang pusi. Butlak, butwa. Butwa kay hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo ah. Nagbutwa na si Jumari Chan nga. Si Manong Jumari na nga. Manong. Siya ga, ano pa na siya? Silip. Ya, kung siya ga. Kung man na, isiding. Siding ba siya? Mana. Dugaw pala na. July, August. Ay, pila na lang. September na. Batian mo naman ang galing mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas night. Our last Christmas. Amo na? Naman na. Or whenever I see na. That this naman. Muna. Siyempre may mga bonuses. May muna? Wala kasing that this naman. Sino ka daog ta raffle ya, di ba? Correct. So exciting. Kamay pa nga sa sining mga katuig ini mga mapalaro naman tablaho kay daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka na ka rice cooker sa inyo nga balay, no? No, permi lang rice cooker, sa rice cooker electric pan. Sige lang bala, pasalamatan mo na sang saula Ah, ko oo, ah. wala ka mabaton sa December Ngara na. Electric pan buti mo da. Hindi na tanan ka daog. Ti. Sumiyara kinayo. Lagi sa minapyan. Ani bisan mga motor lang na blaw. Motor. Lan taon ta kon ano naman ning aton nga ano gani? Aton nga grand prize. Ga daogan ni si Bernie Villakanas. Gani ako pa to nagabot mo sang final nga ano? Sang final nga grand ano ni? Grand prize? Grand prize? Ay, ikaw gito? Ako gito. Ikaw yung balasulon. Kaya wala. Mga balasulon. Lakalain. Siling ko Action Boy. So, sige. Dito sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una Action Boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila? 4.5 billion years old. Grabe, no? Sino naman nag-isip? Sino nag-isip? Sino nagkabalong? May birth certificate na siya? Naano ni mo naman. Ano naman? Kaya makabutan di Action Boy, the sun started as a cloud of dust and gas kuno. Cloud of? Cloud of dust and gas. Mm-hmm. Tapos, it
slowly formed a massive center and got hotter until it became the sun. Ay, Ano na gani? swerte, no? So, yabok mo na sagli ka gas. Yabok ka gas. Hindi ba dust? Talak. Anong dust tao? Yabok. So, made lang siya sa yabok kag sang gas, o na? So medyo sa yabok ka gas. Di ko magmahal ang gas, ang kerosene, ang gas na gakapikto ng sun. Na, kina. Makotonta lang si Mr. Sun. Kasabad. So, nabla may mga palabas, para sa una, sa mga bata, pa kami bilang, abot ka managoro, ilang tao ka managoro, bilang mga palabas, kita mo ng sun, makasturya saya. Lingaw-lingaw, ikra sa muna, bilang ang mga ginatutugan, mo ka sa TV, do, basta magpalabas na mama na. Istorya sila sa sun. Oo, meron naman kadaaga, ginaan. Tapos, Pagorad, going bulilit? hindi nagpulilit. Hindi na siya nalipat ako sa nga. Nando araman na siya. Pero, doon mo na mag-istorya nga sa. Basta meron palabas kaya sa nguna. Kisa makita mo na sa Once Upon a Time. Okay. Sige. So, next action boy, many ancient civilizations thought the sun was a god. Example, the action boy, ang ancient Egyptians. Ang ila dito nga god action boy, amo ang sun, kag ginatawag nila ini nga Ra. So Actually, sa ibang among ginaya sa subong, they worship the sun. Kay, di ba, the sun is necessary to grow food and for all life on earth. So, it makes sense, man action boy, nga daw ginakabig nila bilang God. No? Kaya syempre, basta mo na guro, kay doon na-amaze sila guro nga makahatag sang life. Baka mo na, di ba? Correct. Sa Japan, I think, amo na, though, I don't know, research abi ang ining Shintoism nga religion. Iyan na takaran later lang. Yes. Okay lang. Okay, Lizelle Lapore, morning dress mo. Okay. So next action boys, the surface of the sun is kabalo yun man nga init ang sun, no? Pero kabalo ka kung ano siya kainit. 'Di ba ang boiling water? Init pa siguro sa ninit nga kape ay. Atiyo, layo. Di ba ang boiling water 100 degrees Celsius. So ang ano naman niya ang bonfire, galabot naman siya 600 degrees Celsius. Ang sun action boy, ang kainito niya is 5,500 degrees Celsius. Imagine bala? Bisan pa nga, layo na tagari, di ba? Ari, ta di gani, once magwa tayo sa udto, macho, ito ginasugba ka na yan, katungod sang kainiton. Kami gani na sugba, walang galing makuangid lang, matapataw. Wala. Ay, iba niya na batok. Mayroon po yung iba nung si Batok yan na batok. Sino? Si Batok. Awot lang, kilala mo to. Si Batok na batok. Di ba sinusubrahan siya sa sun? Di ba kung bata ka, pag ginapainitan ka sa iloy mo, kasi feeling ko na abtad yung dusi. Nabilin siguro ba? Ginapay nakakuskugo siya. For vitamin. Tapos, maging butang sa butang sa nakadali, kay daw ang tinigang daw ti-adjust ta, kay nalimtan, to nag-irikta luto sa pinaksyo, kasi ang bata, ito sagwa. Batok. Wala, hindi mo. Ako nang history ni Batok. Daw mo na. Lapit-lapit na. Kaya miss dapat niya hasta lang alas 8, sabi nga painitan tanay. Kaya from 5 day or 6 da. So, nari mga 7 or 8. Ay, nabtan siya alas 12. Nalimtan. Morning da. Kay Migo ko da. Batok. Hala, may ara kagijagli Migo yan. Si Batok Milises. Bala ka di mo yan. Ikaw na yung may sala. Ay, kalay. So, next action boy, ang light kuno sang sun action boy, kaya niya malabot ang Earth within 8 minutes. 8 minutes? Ara siya dahil. Di ba layo siya? Pag once siya. Magbutlak siya? Kaya dahil within 8 minutes. Malabot ang Earth. Okay? Sige. Bacolod Vice Mayor Elcid Pamilyaran, nagakinanglan kuno sang kooperasyon kag suporta ang Marcos administration. Sa ginapaabot nga suna, siling ni Vice Mayor Pamilyaran, natala na nga ipresentar kuno ni Marcos ang estado sang Pungsod, Pilipinas. Na plasta naman sadto ni Marcos ang iya prioridad nga programa sa iya inaugural speech nagligad nga Hunyo 30. Siling sang Vice Alkalde
magluwas sa krisis, nagapangatubang man ang administrasyon, depleted nga budget, economic crisis, health crisis, kag iban pagid nga problema. Pamatian ta kung ano ang kaundan sang suna sang presidente. Ay wala kuno nakabaton sang imbitasyon ang vice mayor sa suna sang presidente. Sininya base ko ng mga alkalde lang ang ginpadalaan sang imbitasyon. Okay man na. Kung kay man daw mga 1,300 lang kuno mo ang inapaabot abe, sulusubra guro jutay, ang magatambong sa suna ni Presidente Bongbong Marcos. Base kon wala pa kabot ang imbitasyon. Ti kon wala giman imbitasyon, pwede man kay live man na siya. Sa halos tanan nga radyo, halos tanan nga telebisyon, tanan-tanan nga mga gadget nga ginausar, live na ang suna ni Presidente Bongbong Marcos. Ang publiko luyag mamati kung ano mga plano. Wala pa man gid dalagko nga proyekto nga ginapatindog. Magluwas nga atong nagligad nga may banning nga wala matapos nga proyekto amo tiya subong ang dos ang aton gobyerno. Pero ang bag-o nga mga plano sa bag-o nga presidente amo na ang posible i-plaster niya sa iya sinisuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Siling ni Utay Benedicto, tamyaw yakuno kay Kagawad Ares Agda, Nopo Bulao, Jesse Noarbe, Kagtome Caparinyo, ang nagkapangapi sa kapihan ni Boss Ramon Arcio sa Barangay San Jose Public Market, Tagsagid, Kakaagahon. Taga si Palay da, good morning. Kay Jolly Magilid, morning, tamyaw ko da, sa Barangay Tabo Ilog, sa Kalye Tabyunan, Pamilya Makitid, panamyaw Jolly Magitid. Okay? Amo na. Kay Edser Samdiante, good morning. Sige, Reglado. Kay Katibir, good morning. Kay Nimisha Ruques, arasya. Kay Nobi Magapan, morning. Gamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Junalyn Ninyal de Crepito, good morning. Pangapita tambya ko kay Edgar Sipida, kay Silis John Dexter, Kit Macariula, Subuman, dira kay Rioan Tongkwa, Lager Dikilya, gamonitor adlaw-adlaw. Kay Richard Malayang, good morning man, monitor kami di sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Silis John Dexter, morning, may lang nga pag-upod-upod sa ito na, Tagsagid, Kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar
Sini, hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa inyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Pasudlon ta ang report sa probinsya. Sinapol angot sa pagpatukod sang solar power plant sa Calatrava, ginpatigayon sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon. May pag-istoryahan na nga ginpatigayon kahapon si Negros Occidental Governor Abong Lacson upod ang mga matag-as pang opisyal diri sa Negros Occidental may kaangtanan sa proposed renewable energy project nga ipahamtang sa banwa sang Calatrava, Negros Occidental. Ini nga proyekto ang patigayonon sang Aboitiz Power pagi sa ilas sa mga executives nga ginapamunuan sang project manager nga si Cherry Oriais. Ang Aboitiz Power, isa ka ginakilala country's leading provider sang renewable energy nga nagatuyo agud tong mabuligan nga mapasanyog ang mga businesses kag komunidad. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinuvoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Kung kuryente ang paghahambalan ay abaho. Diri sa area sang Sineco, gaantos kita no? Porte hindi maintindihan ang suktanay sang Sineco. Grabe. Ang serbisyo hindi pa mo. Porte nga makibot ka lang, brown out diri. Brown out dito. Anong klase serbisyo ni man daw? Hindi ko kaintindi mo. Tapos ang suktanay hindi man maintindihan kay sila malang makaintindi. So ang iban to kuno suspendido. Kung ako nga suspendihon, nakakaso na lang kung daw hindi mayo ang serbisyo. Kaya ang nagaantos yung konsumidor, membro kuno sang konsumidor, membro ang mga pumuluyo. Ano pa membros na kay wala ka manginilabot na. Kung magpasakaay kag balo, wala magyapatawag, wala magkakabalo. Kung mag-brown out, wala man siyang kung ano nga mensahe. Ay ho, kabudlay sa aton pagpangabuhi ho. Bayad ka lang nga bayad. Kaya kung di ka bayad, utdan la ka. May mantani kung gabayad ka bla kung hustong serbisyo. Kung husto ang susuo. Mapatawag sila dabi niya mo nihong natabo, kung nagsaka, plastaran ka na sa hindi maintindihan nga mga explicar nila. Amo man na balik-balik, explicar nga ang tao nga. Kaya ibang ganing ulos nila daw, hindi makaintindi. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Kay Jose Erson Lapinigonio, good morning from Stonehaven, Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning lang. Kay Hilda Alparas, good morning kuno kay Ariel. Kay Cecil Bikbika, mayong aga, tamyaw lang sa pamilya Ismilia, Maglantay, Bermilio,
subong man Mainsi Gonzaga. Si Minsi Gonzaga dire sa Orchids kag Yellowbell, Barangay Binubuhan. Kay Milagros Morales, nagamonitor sa Maaw upod kay Edgar Morales. Sige, mayong aga. Good morning man. Kay Joseph Pacifico, good morning. Naga-monitor sa live sa sitio Ambacan, San Enrique. Tamyawya Villalba, Lopez, Flores, Pamilya Pamila, Robert, Maika, Tongtong, kag Roland. Sige. Ba, si Utay Benedicto, tamyaw sa mga personnel sang Norbeng, Hinubata, Tiloring, nagamonitor adlaw-adlaw tagsa kakagahon sa Plaza Mart. Kay Nancy Garcia, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Kay Riner Asombra, morning nagamonitor sa Escalante. Kay Rumar Tamayo, good morning. Nagamonitor kami sa Hacienda Cadaget Farm sa on-duty sang Tamayo, Rumar. Sige. Kay Milvin Piñapel, good morning man. Kay Ami Agustines Baron, good morning. Tamyaw ko lang kay Chay Lune, kag Choy Botsoy, Sarabia, kag Pamilya Agustines Baron. Sige ba? Si Jinky de Alagdon, ara siya. Morning ko no kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, Christine Manalo, Angelical Lapi, kag pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Si Star Mayo nga wala kasulo daw. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with extra
stain technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta Small Town Lottery. First draw 30-34. Una nga bula 30 kag 34. Second draw 19-18. Ikadua nga bula resulta 19 kag 18. Third draw 2-34. Ikatatlo nga bula resulta 2 kag 34. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot 29,700,000. Ang jackpot 29,700,000. Ari ang winning combination in any order. 32, 48, 6, 29, 8, 24. Winning combination sang 655, 32, 48, 6, 29, 8 kag 24. Saylo kita, 645. Baw, may nagdaog sulugid. May bag-o naman nga milyonaryo. Ang jackpot, 53,920,694. Ang jackpot na nakuha sang mapalaron suloyagid ang 53,920,694. Ari ang winning kombinasyon basi kamo ang nag-jackpot. Mati mayo. 6, 17, 40, 45, 39, 13. Ari ang nakakuha sa kombinasyon nga nagdaog 53 milyones, 6, 17, 40, 45, 39, kag 13. Kamuda, ang nakajakpat ba o ka dibuinas, no? Sulugid, bag-o naman nga milyonaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:14 na. Dira kay Dante Makilan, good morning lang. Kay Arlene Villalobos, morning. Sa Bakam Tuda driver, kay Andoy Kalampay, kay Lugay, ba mga buli niya? Si Salvador Tanalion, Sofia Angel Tanalion, kag Roy Garcia,
Kay Katiber Tamyaw lang, Bere sa Barangay Araal, Pamilya Bere sang La Carlota, kay Serwin Hugosa, Gapamati Murina, Esconde sa Rasya, Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Cindy Ligigan, good morning nagamonitor gid kadaga. Thank you gid. Oh sige si Jinky de Lagdon, ara sa biyahe, Action Fred, si Star Mayo. Gabiyahe daw nga ula gasulod ang iyang text dire. Kay si Sel Bikbik, sige, areglado. Sige, sa isa lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Area na yo. Ang epektibo kag nat ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon nga gasaka ya ang COVID. Pwerte, no? Halong-halong lang kita, ha? May mga diarrhea, may COVID, may dengue, hindi na maintindihan, ginaputakte kita sa mga pamalatian. Ay, pwerte, ho. Nga man, pwerte, no? Morning, baw sa kapihan kapon, at toto si Munsing Syukon, si Joel Pirido, si paring Lore Apurado, ba atoto siya? Daw ka jackpot siya si paring Lore Apurado. Si Parikano Rivera, wala kapito. Si Eric atoto. Mga grupo, si Boy Bala, si Dot Sullivan, si Larry Benitez, si Jimmy Candelario. Damo absent kapo, no? Si Nilson Distrito, do absento. Si Maral, si Pare Ed Jackson, absent. Si Billy the Kid Caro, absent. Si Jok Torres, wala mo ko tukita, absent man. Si Munit Rojas, absent man. Di nga mo kaladto, nga naghagad ka mo absent sa kapiyan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Barani ni Rico, good morning. Tamyaw Bukay, aming Opsima Gingging Perez, Konsing Baran. Alin kay ni Rico Baran, sang Sitio Paet, La Carlota City. Mabalik ako pagkatapos ini. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo. Nabalita naton sa City Hall, Comelec Bacolod na nawagan sa mga barangay opisyal mag-issue lamang sang barangay ID o kon certification sa ila mga pumuluyo. Balita Comelec upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale.
May mag-action, Fred, ginatanaw ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanyang ang hakot sistema. Ilabi na sa mga pamatanon, amo ang nagapagamo sa nagapadayon nga pagparehistro. Kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Attorney Trinio Kanya, may mga pamatanon action, Fred, nga may dala nga barangay ID o barangay certification. Pero sa mga inisyal nga mga interview, matukiban sa iban nga barangay nagapuyo ang ila ginikanan. Bawod sini nagpangabay si Kanya sa mga barangay officials nga isyuhan lamang ID o certification ang mga residente mismo sa ilang barangay. Para kay Kanya, wala sang problema kung ang aplikante lamang ang nagapila, pero nagatuga naman sang problema kung mayara sang mga nagasulsul sa mga aplikante. Bukas action, Fred, ang COMELEC sa pagbatong sang petisyon bawod ang tanan nga nagparehistro ang kinanglan pang maprobahan sa Election Registration Board o kon ERB. Sometimes magkakadakpan kami maluoy sila sa kabataan. Yakadakpan namon ang kabataan, ma-declare ang bata may barangay ID, amo ni siya nga barangay. And then sa initial nga interview, ang nanay ato sa piyak nga barangay, ang bata lain man nga barangay ang gusto pabutuhan kay tungod nga gara-gara ginhagad. Nabatian si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Life Extension Vitamin D3 mga ka-action. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga na-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kalabanan sa parehistro na grupo-grupo, kalabanan na may mga kandidato na nga daan, nga kung madayon ang SK, may kandidato sila madayon ang barangay nga eleksyon. Pero hindi pa man na sigurado no? Duha-duha pa nga may posibilidad ng kumili ka, sige na ang registration. Ang budget okay na. O galing, may pipila ka mga mamalida nga nagapamalabag pa sina. So, hindi pa sigurado kung madayon o kung hindi ang eleksyon sa barangay kag iske sa Desyembre 5. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Dira kay Francine Natalie Bautista. Good morning, Pamilya Bautista. Happy birthday kuno Tisay. Sino ni Tisay? Sinatan Burumio, morning, monitor sa barangay Panakiaw, Isabela. Tamiyaw tanang nga pumuluyo sa barangay Panakiaw, kag Sitio Sulbod, Moises Padilla. Labi nagid sa Burumio, kag Hermohino family. Si Arlene Anerdes, gaupod man sa aton karon nga aga. Si Arlene Villalobos, kapitan ni Tibaw. Kaglikit sampat gid ba likit lumboy. Kay Chopilo Espanola Jr., good morning. Tami ako kay Nong Nelson Ortega sa Tagda Sontre, Hinigaran. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Kay Felix Gart, monitor kami dia sa Bugo, Cebu. Bao, taga Cebu. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Kay Christian Rua, nagamonitor sa Victoria City, Rua family. Mabalik kami pagkatapos ini. Balita Espesyal! Alright! Energy!
Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa Dominador. Ano ni siya man? Kaya ba ko tani ka, no? Retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ako lang siya i-text, liwat. Okay? Karon mo sa i-text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. Ah, So, may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good good. daughter. Sige, Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dore, Duran na to kay Amo na to guro naging paisla na guro kay. si Lingo Action Boy. Uh-huh. Okay, so sa atong balita special, ari action ba to istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman Action Boy. Sadya ini kay. Nasa jug daw. Dahil mo sana istoryanta. Sa sun. Sa jug dia ay kalay. So, dali lang ito lang. May mo interesante mo na ilingan mo lagi. Ano siya dapat? Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, magsunggol ganing adlaw ko hindi magbutwa ako. butlak, butwa. Butwa kaya hindi siya magbutwa. Hindi ko pakita sa inyo Nagbutwa na si Jumarit Chan nga. Si Manong Jumarit na nga. Manong. Siya ga, ano pa na siya? Ga silip. Ga, kwan na siya ga. Kwan man na. Ga, isiding. Siding ko siya. Mana. Dugaw pala na. July, August. Ay, pila na lang. September na. Batian mo naman ang galing mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas night. Last Christmas. Amo na. Or whenever I see na. That is naman. Siyempre may mga bonuses. May mo na? Wala kasing that is naman. Sino ka daog ta raffle ya, di ba? Correct. So, exciting. Kamay pa nga sa sining mga katuing ini mga mapalaro naman tablaho kaya daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka naka-rice cooker sa inyo nga balay, no? No, permi lang rice cooker. Sa rice cooker, electric pan. Sige lang, bala, pasalamatan mo na sa saula. Wala ka mabaton sa December. Electric pan, buti mo na. Hindi na tanan ka daog. So, may ara kinayaw. Tani, bisan mga motor lang na blaw. Mga motor. Dan taon-taon, ano naman yung aton niya, ano gaya ni? Aton niya Grand Prize. Ga, daogan ni si Bernie Villakanas. Gani, ako pa to nagabot mong sang final nga, grand ano ni? Grand Prize? Grand Prize? Ay, ikaw gito? Ako gito. Ikaw yung balasulon. Kaya wala. Mga balasulon. Wala kalain. Siling ko Action Boy. So, sige. Dito sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una Action Boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila? 4.5 billion years old. Grabe, no? Sino naman nag-isip? Sino nag-isip? Hindi nagkabalo may birth certificate na siya. Nalo ni mo naman. Ano naman? Kaya makabutan di Action Boy, the sun started as a cloud of dust and gas kuno. Cloud of? Cloud of dust and gas. Mm-hmm. Tapos, it slowly formed a massive center and got hotter until it became the sun. Pwerte, no? So, yabok mo na sagli ka gas? Yabok ka gas. Hindi ba dust? Talak. Anong dust daw? Yabok. So, made lang siya sa yabok kag sang gas. So, made siya sa yabok kag gas. Hindi ko magmahal ang gas, ang kerosene, ang gas na gakapikto ng sun. Makoton lang si Mr. Sun. Kasabad. So, nabla may mga palabas, para sa una, sa mga bata pa kami, abot ka managoro. Ilan tao ka managoro, ablang mga palabas, kita mo ng sun, makasturya saya. Lingaw-lingaw, ikaw sa muna, ablang mo. Ang bagay na ginatutuga, mo ka ng studio, do, basta magpalabas na mama na. Istorya sila sa sun. Oo, meron naman kadaaga, ginaan. Tapos, Kuwan ko rad, going bulilit? Hindi Naging bulilit.
Hindi na siya nalipat Siniskwela. na sa nga. Nando, araman na siya. Pero, doon, siniskwela, doon mo na mag-istorya nga sa. Kasi meron palabas kaya sa nguna. Kaya makita mo na sa Once Upon a Time. Okay. Sige. So, next action boy, many ancient civilizations thought the sun was a god. Example, the action boy, ang ancient Egyptians. Ang ila dito nga god, action boy, amo ang sun, kag ginatawag nila ini nga Ra. Oo. So, Actually, sa ibang among ginaya sa subong, they worship the sun. Kay, di ba, the sun is necessary to grow food and for all life on earth. So, it makes sense, man action boy, nga daw ginakabig nila blang God, no? Kaya, syempre, basta amo na guro, kay, doon na-amaze sila guro nga makahatag sang life. Baka mo na, di ba? Correct. Sa Japan, I think, amo na, though, I don't know, research abi ang ining Shintoism nga nga religion. Sige. Iyan na takaron later lang. Yes. Okay lang. Okay, Lizelle Lapore, morning dress mo. Okay. So, next action boys, the surface of the sun is kabalo ka. Kabalo man nga init ang sun, no? Pero kabalo ka kung ano siya kainit. Di ba ang boiling water? Init pa siguro sa ninit nga kape ay. Atiyo, layo. Di ba ang boiling water 100 degrees Celsius. So ang ano naman niya ang bonfire galabot naman siya 600 degrees Celsius. Ang sun action boy, ang kainiton niya is 5,500 degrees Celsius. Imagine bala? Bisan mo na layo na tagari, di ba? Ari ta di gani once magwa tayo sa udto, macho do ginasugba ka na yan tungod sang kainiton. Kami gani na sugba walang galing makuan gid bla matapat Wala. Ay iba niya na batok. Mira po yung iba nga si Batok yan na batok. Sino? Si Batok. Awot lang, kilala mo to. Si Batok na batok. Di ba sinusubrahan siya sa sun? Di ba kung bata ka, pag ginapainitan ka sa iloy mo, kasi feeling ko na abta, ko na dusi. Nabilin siguro ba? Ginapay nakakuskugo siya. For vitamin. Tapos, maging butang sa kuan, butang sa nakadali, kay daw, ang tinigang daw kuan. Te adjust ta, kay nalimtan, to nagdikta luto sa pinaksyo, kasi kuan ang bata, to sagwa. Batok. Wala, hindi mo. Ako nang history ni Batok. Daw mo na. Lapit-lapit na. Kaya dapat ya hasta lang alas 8 sabi nga painitan tani kay from 5 day or 6 da. So nali mga 7 or 8 inabtan siya alas 12. Nalimtan. Morning da kay migo ko da Batok. Hala, may ara ka gid migo yan. Si Batok Milises. Bala ka di mo yan. Ikaw na yung may sala. Ay kalay. So next action boy, ang light kuno sang sun action boy, kaya niya malabot ang earth within 8 minutes. 8 minutes. Ara siya dahil. Di ba layo siya pag once siya. Magbutlak siya. Kaya dahil within 8 minutes. Malabot ang earth. Okay? Sige. Sige. So, next action boy, without the sun, in fact, yun action boy ha, without the sun, there would be no life on earth. Correct. Diba? Kasubo, action boy, di ba may mga lugar sa iba niya pungsod nga, meron sila 4 months nga wala sang sun, di ba? Meron man niya 4 months nga wala sang dulom, puro lang transan. No? Do ka, hindi ko na guro carry. Ikaw, carry mo na. Ikaw, carry mo na feeling ko. Nga wala sang sun. Nga wala sang dulom. Sun lang tala. Court action dyan, lalaki nga wanted sa kasong murder, dakop sa banwa sa Moises Padilla. Sa aksyon dyan, Diaz may report. Aksyon dyan. Arestado action Fred ang isa ka wanted person sa kasong murder sa bahin sa Barangay Ojong, Banwasang Moises Padilla kahapon, Hulyo 19, las 9:28 ang taknasang aga. Ininadakpan action Fred ang kilala kay Julius Leonedas, 28 anyos, isa ini ka mangunguma kag residente man sang sitio Rampahan, Barangay Ojong sa Banwasang Moises Padilla. Nadakpan ni action Fred Sidonidas sa pagserbe sang warrant of arrest sa kaso ining murder.
nga ining warrant of arrest ang gipapanaog man ni Honorable Judge Cliclamin Hison Fernandez, ang presiding judge sang Branch 63 sang 6th Judicial Region sang Regional Trial Court sa syudad sang La Carlota sa Hunyo 8, 2015. Wala ni action Fred sang piansaho nga gintala ng korte para man sa temporaryo nga kahilwayan ni Leonidas. Mismo ang Regional Mobile Force Battalion 6 kag Negros Occidental Provincial Police Office Provincial Intelligence Unit ang nagserbe sang warrant of arrest batok diri kay Leonidas, kaupod man ang Moises Padilla PNP. Ining si Leonidas ang yara karon na hunong sa custodial facility sang Moises Padilla PNP. Sa ato mga kaaksyon sa mga hilig dira maghigop sang mainit nga Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa Dominador? Ano na siya? Kaya kayo ba ko tali ka, no? Retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Kadasig, no? Sa nga inoras. Aber, balikan ta ka mo dugay-dugay pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton Blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patro. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Kay Aluna Cortez Dinsay, good morning. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Si Pikong kuno, si Kalo, si Bungkoy kag Batoy. Mayong aga lang. Bao si Elizabeth Gamala, naga-monitor Balaka, Gamala, Family, Sampurok, Santa Ana, Barangay 31. Okay na? Si Aksyon Eden? Aksyon Eden! Go ahead. Aksyon Eden. Action Fred arestado isa ka lalaki matapos akto nga nakitaan nga nagauyat sa armas luthang kag nagalibot sa ila lugar sa Purok San Antonio, Barangay Pahanukoy, Siyudad sang Bacolod. Ang nagpan ginkilala kay Samuel La Rosa, 42 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Major Jory Puerto Jefe sa Bacolod City Police Station 8, nakabato na report ang kapulisan nga ginaligar ginapahog ni La Rosa ang magpamilya nga sanday Arlene Barana, Lovi Piedoche, Princess Piedoche, Rodel Piedoche gamit ang armas luthang. Nagkuha kay La Rosa ang isa ka 357 revolver nga wala sa serial number, loaded sa isa ka bala sa amuman nga kalibre kag 3 ka bala sa kalibre 38. Priso karon sa custodial facilities ng Police Station 8 si La Rosa, samtang ang tanan nga na-recover ang ipaidalam naman sa ballistic examination. Balita ni sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Unlad sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Areho, immediate hiring ini ang Robin Hood
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka... Morning da, kay Diding Alohaminto. Ga-monitor ko na sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Kay Aileen Flores, good morning man, sa pamilya Yacinda Esmeralda Uno. May lang nga papamati ko no, sa radyo. Michelle Sayo Gimeroy, good morning. Kay Nimpa Ibanez ang Tangob, ara man siya. Kay Evelyn Pamusino, good morning. Kay Evelyn Sinaon, ga-monitor kami nila ni Kagalini. Hulag ay sa Purok Gaisano. God bless. Salamat, gid. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.